Juan, Kapitulo 18. Sa tapos makapangamuyo si Jesus, naglakat siya upod sa iya mga gintutunan kag nagtabok sa sapa sang Sidron. May hardin sa sadto nga duog, kag si Jesus nagsulod didto upod sa iya mga gintutunan. Si Judas nga traidor, nakatultul sini nga duog, kaysa masunsun si Jesus kag ang iya mga gintutunan nagatipon didto. Gani, si Judas nagkadto sa hardin nga may dala nga guban sa mga soldado kag mga gwardiya sa templo nga ginpadala sang pangulo nga mga pari kag sang mga Fariseo. May mga hinganiban sila, mga parol kag mga sulo. Si Jesus nga nakahibalo sang tanan nga mahanabo sa iya, nagpalapit sa ila kag nagsiling. Sino bala ang ginapangita ninyo? Si Jesus nga taga Nazareth! Si Judas nga traidor, nagatindog dito kaupod nila. Nagsiling si Jesus. Ako, amo siya. Sang pagsiling ni Jesus sa ila. Ako, amo siya. Nag-isol sila kag nagkalatumba sa duta. Kinpamangkot sila liwat ni Jesus. Sinugid bala ang inyo ginapangita? Si Jesus na taga Nazareth! Si Jesus nagsiling. Ginsingganan ko na kamo nga ako amo siya. Gani, kun ako ang inyo ginapangita, hindi lang ninyo paghilabti ining iban. Ginhambal niya ini, agud matuman ang iya ginsiling. O amay, wala ako sing may nadula, bisan isa lang sang tanan nga imo ginhatag sa akon. Si Simon Pedro may espada, gingabot niya ini, kaginlabo ang sulugoon sang pinakamataas na pari, kag nautas ang iya tuo nga dulungan. Ang ngalan sang sulugoon, amo si Malco. Itagob ang imo espada. Nagahuna-huna kabala nga indi ko pag-imnon ang kupas ng pag-antos nga ginhatag sang amay sa akon. Ang guban sa mga soldado, kagang ila kapitan, kaupod sa mga gwardiya nga Hudyo, nagdakop kay Jesus. Gingapos nila siya, kagindala anay kay Anas, ang ugangan ni Caiphas, nga amo ang pinakamataas nga pare, sadto nga tuig. Si Caiphas amo ang naglaygay sa mga Hudyo, nga mas maayo na lang nga may isa ka tawo nga mapatay para sa tanan nga mga tawo. Si Simon Pedro kag ang isa pa kagintutunan nagsunod kay Jesus. Yadto nga gintutunan, kilala gid sang pinakamataas nga pare. Gani nagupod siya kay Jesus sa sulod sang hardin sang palasyo sang pinakamataas nga pare. Si Pedro iya nagpabilin sa gwa sa may puerta. Yadtong gintutunan nga kilala sang pinakamataas nga pare, nagbalik sa gwa. Ginhambal ang babae nga nagabantay sang puerta, kaginpasulod niya si Pedro. Ang babae nga nagabantay sang puerta, nagsiling kay Pedro. Indi bala, isa man ikaw sang mga gintutunan sina nga tawo? Si Pedro nagsabat. Indi! Matugnaw sadto. Gani ang mga sulugoon kag ang mga gwardiya nagdabok sing kalayo kag nagtindog sa palibot sini sa pagpainit-init. Si Pedro nagpalapit kag nagtindog man didto upod sa ila kag nagpainit-init. Ginpamangkot si Jesus sang pinakamataas nga pare na hanungot sang iya mga gintutunan kag sang iya pagtulunan. Pirmi ako naghambal sing hayag sa tanan. Nagpanudlo ako sa mga sinaguga kag sa templo sa diin ang mga Hudyo nagatilipon. Wala ako sing may ginhambal sa tago. Nga abala ginausisa ninyo ako karon. Pamangkutan ninyo ang mga nakabati sa akon. Pamangkuta sila kung ano ang ginsiling ko sa ila. Nakahibalo sila kung ano ang akon ginpanghambal. Sang makasiling sini si Jesus, gintampa siya sang isa sang mga gwardiya kag ginsingganan. Amo bala ina ang panabat mo sa pinakamataas nga pare? Nagsabat si Jesus sa iya. Kung nakasayop gidman ako, pamatud-i ini sa tanan nga yari diri. Pero kung husto ako sa akon ginsiling, nga abala nga gintampa mo ako? Dayon ginpadala ni Ana si Jesus nga nagapos,
kay Caiphas nga pinakamataas nga pari. Si Pedro nagatindog pa dito nga nagapainit-init sa kalayo. Gani ang iban dito nagsiling sa iya. Hindi bala, ikaw isa man sa mga gintutunan sina nga tawo? Si Pedro nagpanghiwala kag nagsiling. Hindi! Ang isa sa mga sulugoon sang pinakamataas nga pari nga paryente sang tawo nga gingilangan ni Pedro naghambal. Hindi bala nga ikaw atong nakita ko upod sa iya dito sa hardin? Hindi! Kag sa among ngation, nagpamalo ang manok. Gindala nila si Jesus halin sa balay ni Caiphas pakadto sa palaso sang gobernador. Nagapamanagbanag na sadto. Wala magsulod ang mga Hudyo sa palasyo tungod kay indi sila luyag nga madagtaan. Agud nga makakaon sila sang panihapon sa piyesta sang Paskwa. Gani si Pilato nagwa sa pagpakigkita sa ila kag nagsiling. Ano ba lang panumbungo ninyo, batok sininga tawo? Nagsabat sila. Kung wala siya sing may nahimo nga malain, wala namon siya kuntani pagdalha sa imo. Dalhan ninyo siya, kaghukmi. Suno sa inyo kasuguan. Hindi tugot sa amon ang pagpatay sang tawo. Ininahanabo agud matuman ang ginsiling ni Jesus kung ano nga sahi sang kamatayon ang iya pag-aagihan. Si Pilato nagsulod sa palasyo. Gintawag niya si Jesus kag ginpamangkot. Ikaw bala ang hari sang mga Hudyo? Si Jesus nagsabat. Imugid bala ini nga pamangkot o kung ginsugiran ka lang sang iban na hanungod sa akon? Ano ang dumdum mo? Hudyo bala ako? Ang imo mga kasimanwa kag ang ila pangulo nga mga pari, amo ang nagtugyan sa imo sa akon. Ano bala ang nahimo mo? Ang akon ginharian indi sa sining kalibutan. Kun ang akon ginharian yari sa sining kalibutan, ang akon mga sumulunod magapakig-away kuntani. Agud nga indi ako matugyan sa mga Hudyo. Pero ang akon ginharian indi sa sining kalibutan. Kung amo gali, hari ikaw? Ginasiling mo nga ako hari. Tungod sini, nagpakatawo ako kag nagkari sa kalibutan sa pagsaksi sa kamatuoran. Ang yara sa kamatuoran, nagapamati sa akon. Si Pilato nagpamangkot. Ano bala ang kamatuoran? Sang makasiling sini si Pilato, nagwa siya liwat sa mga Hudyo kag nagsiling sa ila. Wala ako sing may nakita nga kabangdanan sa pagkundinar sa iya. Pero suno sa inyo kinabatasan, sa tag sa kapiesta sang Paskwa, nagahilway ako sa inyo sang isa ka binilanggo. Karon luyag bala ninyo nga hilwayon ko ang hari sang mga Hudyo? Nagsinggit sila sa iya. Hindi siya, kundi si Barabas! Si Barabas, isa kabuyong. Juan, Kapitulo 19. Dayon, ginpakuha ni Pilato si Jesus, kaginpahanot. Ang mga soldado naghimo sing kuruna nga tunukon kagimbutang ini sa iya ulo, ginpasuksukan nila siya sing kapa nga granate. Kag nagpalapit sila sa iya nga nagasiling. Mabuhay ang hari sang mga Hudyo! Kagintampa nila siya. Sa liwat nagwa si Pilato kag nagsiling sa mga tawo. Hulat anay kamo, kay dalhon ko siya diri sa pagpakita sa inyo nga wala ako sing may nakita nga kabangdanan sa pagkundinar sa iya.
gani nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunukon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila. Tan-awan ninyo! Yari na ang tawo! Sang makita siya, sang pangulo nga mga pare kag sang mga gwardiya, nagsingkit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nagsiling sa ila. Sige! Dala ninyo siya kag ilansang sa krus! Wala ako sing may nakita ang kabangdanan sa pagkondinar sa iya. May kasuguan kami! Nagsuno sa sini nga kasuguan! Dapat siya mapatay! Kay siya nagapag-anak sang Diyos! Sang pagkabati sini ni Pilato, hinadlukan pagid siya tapat. Nagsulod siya liwat sa palasyo, kag nagsiling kay Jesus. Tagadiin kagid bala. Pero si Jesus wala magsabat sa iya. Si Pilato nagsiling sa iya. Indi ka bala maghambal sa akon? Wala ka bala makahibalo nga may awtoridad ako sa paghilway sa imo? O kon sa pagpalansang sa imo sa krus? Si Jesus nagsabat. May awtoridad ikaw sa akon. Tungod lamang kay ini, ginhatag sang Diyos sa imo. Gani ang tao nga nagtugyan sa akon sa imo, may dako pagid nga sala. Sang pagkabati sini ni Pilato, nagpangita pagid siya sing paagi sa paghilway sa kay Jesus. Ugaling ang mga Hudyo, nagsinggit. Kung imo siya hilwayon, hindi ikaw abyan sang emperador! Ang bisan sino nga nagapakahari, kaaway sang emperador! Sang pagkabati sini ni Pilato, gindala niya si Jesus sa gwa kag naglingkod siya sa hukmanan. Sa duog nga ginatawag, ang plataporma nga bato, nga sa Hebreo ginatawag, gabata. Mga alas 12 gid sa Udto Sadto, kag bispera sang piyesta sang Paskwa, si Pilato nagsiling sa mga Hudyo. Yari ang inyo hari! Nagsinggit sila. Batya siya! Batya siya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nagpamangkot sa ila. Luya pala ninyo, nga ipalansang ko sa krus ang inyo hari! Wala kami singgila kilala na hari, kundi ang emperador! Dayon, gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Ah.
gani, gindala nila si Jesus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus pakadto sa duog sang bagol nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Dito ginlansang nila siya sa krus. Ginlansang manila ang duha ka tawo sa krus. Ang isa sa wala kag ang isa sa tuo kag si Jesus sa tunga nila. Si Pilato nagsulat sang isa ka pahibalo kag ginpatapik sa krus. Amo ini ang iya nasulat. Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudyo. Madamo sa mga Hudyo ang nakabasa sini kay ang duog sa diin ginlansang si Jesus malapit sa syudad. Kag ang pahibalo ginsulat sa Hebreo, sa Latin kag sa Griego. Ang pangulo ng mga pari sang mga Hudyo nagsiling kay Pilato, "Indi pag-isulat ang hari sang mga Hudyo, kundi ini nga tao nagsiling. Ako amo ang hari sang mga Hudyo." Si Pilato nagsabat, "Ang akon ginsulat, indi na maliwat." Sang malansang na sang mga soldado si Jesus sa krus, ginkuha nila ang iya mga bayo kag ginpartida nila sa apat kabahin, tag isa kabahin sa tag sa kasoldado. Ginkuha man nila ang iya kunop nga hinabol kag wala sing tinahian. Ang mga soldado nagsiling sa isa kag isa, "Indi lang naton pagpartidahon ini, kundi aton lang paggabut-gabutan kun sino ang makakuha." Ini nahanabo agud matuman ang kasulatan, "Ginpartida nila ang akon mga bayo, kag ginpagabot-gabutan nila ang akon kunop." Gani ginihimo ini sang mga soldado. Sa tupad sang krus ni Jesus, nagatindog dito ang iya iloy. Ang utod sang iya iloy, si Maria nga asawa ni Cleophas, kag si Maria Magdalena. Sang makita ni Jesus ang iya iloy, kag ang iya hinigugma nga gintutunan nga nagatindog dito, nagsiling siya sa iya iloy, "Babay, iyari ang imo anak." Dayon nagsiling man siya sa gintutunan, "Iyari ang imo iloy." Kagsugod sadto, gindala sang gintutunan si Maria sa pagpuyo sa iya balay. Nahibaluan ni Jesus nga karun ang tanan tapos na. Kag agud matuman ang kasulatan, nagsiling siya, "Ginauhaw ako." May tibod dito nga puno sang maaslom nga bino. Gintusmog nila ang isponga sa bino. Gintakod sa tukon nga isopo kag gintunghol sa baba ni Jesus. Lifted up to his lips. Sang madimdiman ni Jesus ang bino, nagsiling siya, "Tapos na." Nagduko siya kag napatay. Dayon ginpangayo sa mga Hudyo kay Pilato nga tugutan sila sa pagbalbag sa mga batiis sang mga tawo nga nalansang sa krus kag sa pagtaltal sa ila. Ginhimo nila ini kay adlaw sadto sang pag-aman kag indi sila luyag nga ang mga bangkay magpabilin sa krus sa adlaw nga inugpahuway. Kay ang madasun nga adlaw, amo ang adlaw nga inugpahuway nga labing balaan. Gani naglakat ang mga soldado, kaginbalbag nila ang mga batiis sang hauna, kagsang isa pagid nga ginlansang man upod kay Jesus. Pero sang pag-abot nila kay Jesus, nakita nila nga patay na siya. Gani wala nila pagbalbaga ang iya mga batiis,
ugaling ang isasang mga soldado nga may bangkaw nagbuno sa kay Jesus sa kilid. Kag sa gilayon nag-agay ang dugo kag tubig. Ang isa nga nakakita sini nga hitabo, nagapamatuod sini kag ang iya panaksi matuod. Kag nahibaluan niya nga nagahambal siya sang kamatuuran, agud nga kamuman magtuo. Nahanabo ini agud matuman ang kasulatan nga nagasiling. Wala sing isa sang iya mga tulan nga mabali. Kag may isa man kabahin sang kasulatan nga nagasiling. Ang mga tao magatulok sa iya nga ila ginbuno. Sa tapos ini, si Jose nga taga Arimatea nagpangayo kay Pilato nga tugutan siya sa pagkuha sang bangkay ni Jesus. Si Jose isa kagintutunan ni Jesus, pero sa tago lamang kay nahadlok siya sa mga pangulo sang mga Hudyo. Gintugutan siya ni Pilato, gani naglakat siya sa pagkuha sang bangkay ni Jesus. Si Nicodemo nga nagkatuanay kay Jesus sa gabi, nagupod kay Jose. May dala siya nga 45 kakilo nga inughaplas. Ini sinimbog nga mira kag alue. Ginkuha nila ang bangkay ni Jesus, kag ila ini ginputos ang tila nga lino nga may pahamot, suno sa kinabatasan sa mga Hudyo sa paglubong. Sa duog sa diin ginlansang si Jesus, may isa ka hardin. Kag didto may isa ka bag-o nga lulubngan nga wala pagid malubngi. Didto nila ginlubong si Jesus. Kay yadto nga adlaw, bispira sang adlaw nga inugpahuway sang mga Hudyo, kag malapit yadto nga lulubngan. Juan, Kapitulo 20. Aga pagid sang nahauna nga adlaw sang simana sang madulum-dulum pa. Si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan kag nakita niya nga nakuha na ang bato sa puwertahan sang lulubngan. Nagdalagan siya kag nagkadto kay Simon Pedro kag sa gintutun-an nga hinigugma ni Jesus. Kag insugiran sila. Kinkuha nila ang Ginoo sa lulubngan. Kag wala kami makahibalo kundi inila siya ginbutang. Dayon si Pedro kag yadtong isa kag gintutun-an nagkadto sa lulubngan. Nagdalagan sila nga duha, pero yadtong isa kag gintutun-an madasig pa sa kay Pedro kag una siya nakaabot sa lulubngan. Nagsid-ing siya kag nakita niya ang tela nga lino, pero wala siya magsulod. Si Simon Pedro nga nagasunod sa iya nag-abot man kag nagsulod siya dayon sa lulubngan. Nakita niya ang tela nga lino nga nahamtang didto kag ang tela nga ginsambod sa ulo ni Jesus. Wala ininahamtang upod sa mga tela nga lino, kundi nabalulon. Dayon yadtong gintutunan nga una nag-abot sa lulubngan nagsulod man. Nakakita siya kag nagtuo. Wala pa sila makahangop sang kasulatan nga nagasiling nga kinahanglan mabanhaw siya. Dayon ang mga gintutunan nagpauli. Karon si Maria nagtindog nga nagahilibion sa guwa sang lulubngan. Samtang nagahibi siya, nagduko kag nagsid-ing siya sa lulubngan. Kag nakita niya nga may duha ka anghel dito nga nagabayo sing puti. Nagalingkod sila sa duog nga ginhamyangan sang bangkay ni Jesus, ang isa sa tiilan kag ang isa sa uluhan. Ginpamangkot nila siya. Babayi, nga abala nagahibi ka. Nagsabat siya. Ginkuha nila ang akon Ginoo. Kag wala ko makahibalo. Kundi inila siya ginbutang. Sang makasiling siya sini, nagliso siya kag iya nakita si Jesus nga nagatindog dito. Pero wala niya makilala nga si Jesus yadto. Si Jesus nagpamangkot sa iya. Babayi, nga abala nagahibi ka. Sino bala ang imo ginapangita? Naghuna-huna si Maria nga hardinero siya. Gani nagsiling siya sa iya. Joy, kung ikaw ang nagkuha sa iya, sugiri ako kung diin mo siya ginbutang. Kay kuhaon ko siya. Maria! Nagliso si Maria sa pag-atubang kay Jesus kag nagsiling sa Hebreo. Rabboni! Kung sayo ron, manunudlo. Si Jesus nagsiling sa iya.
hindi ka anay mag-uyat sa akon. Kay wala pa ako makakayab sa amay. Pero kadtoi ang akon mga utod, kag sugiri sila nga magakayab ako sa akon amay, kag inyo amay, sa akon Dios, kag inyo Dios. Gani si Maria Magdalena nagsugid sa mga gintutunan nga nakita niya ang Ginoo, kag hinsilingan niya sila sining mga butang. Sang sirom na sadto nga adlaw, nga amo ang naunang adlaw sang simana, nagtipon sa isa kabalay ang mga gintutunan kag nagpanarangka sila. Kay nahadlok sila sa mga pangulo sa mga Hudyo. Dayon si Jesus nag-abot kag nagtindog sa tunga nila. Nagsiling siya, paghidait sa inyo. Sang makasiling siya sini, ginpakita niya sa ila ang iya mga kamot kag ang iya kilid. Dako gid ang kalipay sang mga gintutunan sang makita nila ang Ginoo. Dayon si Jesus nagsiling liwat sa ila, paghidait sa inyo. Subong nga ang amay nagpadala sa akon. Ako man nagapadala sa inyo. Ginsiling niya ini, kaginhuipan niya sila, kaginsingganan. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, te ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, te wala man sila ginapatawad. Ang isa sang mga 12 kagintutunan, si Tomas nga gintawag ang kapid, wala dito sang pag-abot ni Jesus. Gani ginsugiran siya sang iban nga mga gintutunan. Nakita namo ng Ginoo. Si Tomas nagsiling sa ila, kung hindi ko makita ang agi sa mga lansang sa iya mga kamot, kag magulo ko ang akon tudlo sa agi sa mga lansang, kag magulo ko ang akon kamot sa iya kilid, hindi ako magtuo. Sang makaligad ang isa ka simana, ang mga gintutunan nagtipon liwat sa sulod sang balay, kag si Tomas kaupod na nila. Ang mga puwertahan na trangkahan, pero si Jesus nag-abot kag nagtindog sa tunga nila kag nagsiling. Paghidait sa inyo! Dayon nagsiling siya kay Tomas. Idabot dire ang imo tudlo, kag tanawa ang akon mga kamot. Dayon idabot ang imo kamot, kag igulo sa akon kilid. Hindi ka na magpangduha-duha, kundi magtuo. Si Tomas nagsabat sa iya. Oh, Ginoo ko, kag Diyos ko. Si Jesus nagsiling sa iya. Nagatuo ka bala kay nakakita ka sa akon? Bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. Madamo pagid nga gamhanan nga mga buhat ang ginhimo ni Jesus sa atubangan sang iya mga gintutunan nga wala masulat sa sini nga libro. Ginsulat ini agud magtuo kamo nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Diyos. Kagpaagi sa sini nga pagtuo, may kabuhi kamo sa iya ngalan. Juan Kapitulo 21. Sa tapos sini nga mga hitabo, si Jesus nagpakita liwat sa iya mga gintutunan dito sa linaw sang Tiberias. Amo ini ang paagi sang iya pagpakita. Si Simon Pedro, si Tomas nga kintawag ang kapit, si Nathaniel nga taga Kana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, kag ang duha pagid ka mga gintutunan ni Jesus nagatilipon dito. Si Simon Pedro nagsiling sa ila. Mangisda ako! Nagsiling sila sa iya. Maupod kami sa imo! Gani naglakat sila kag nagsakay sa sakayan. Pero sa sadto nga gabi, wala git sila sing may nakuha. Sang nagabutlak na ang adlaw, si Jesus dito nagatindog sa baybayon. Pero ang mga gintutunan wala makakilala nga si Jesus yaddo. Dayon nagsiling siya sa ila. Mga anak, may kuha bala kamo? Wala gid. Sabat nila, nagsiling siya sa ila. Iladlad ninyo ang inyo sahid. Sa tuon nayon sang sakayan. Kag may makuha kamo.
gani ginladlad nila ang sahid, kag indi sila makasarang sa pagbatak, kaysa pagkadamo sang ila nakuha nga isda. Ang gintutunan nga hinigugma ni Jesus, nagsiling sa kay Pedro. Ang Ginoo ini! Sang pagkabati ni Simon Pedro nga ang Ginoo yadto, gintampi niya ang iya bayo, kag hinuba niya ini, kag nagsugbo sa tubig. Ang iban nga mga gintutunan nga yadto sa sakayan, nagdungka nga nagabutong sang sahid nga puno sang mga isda, kay ang ila kalayuon sa baybayon, mga 50 man lang kadupa. Sang pagtakas nila, may nakita sila nga nagatumpok nga baga nga may ginasugba nga isda kag may tinapay nga natungtong didto. Dayon si Jesus nagsiling sa ila. Dala kamo diri sang isda nga bag-olang ninyo nakuha. Si Simon Pedro nagsaka sa sakayan kag hinbutong niya ang sahid pahigad nga puno sang dalagko nga mga isda nga ang kadamuon 153 kabilog. Wala magisi ang sahid bisan tama ini kadamo. Si Jesus nagsiling sa ila. Dali kamo, kag magpamahaw. Wala gid sing isa sang mga gintutunan nga nangahas sa pagpamangkot sa iya kun sino siya. Kay nakilala nila nga siya amo ang Ginoo. Gani nagpalapit si Jesus, nagkuha sang tinapay kag ginhatagan sila. Amo man ang ginhimo niya sa isda. Ikatlo na ini nga pagpakita ni Jesus sa iya mga gintutunan sa tapos siya mabanhaw. Sang nakakaon na sila, nagsiling si Jesus kay Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labisinis sa ila? Nagsabat siya. Oo, Ginoo. Nakahibalugid ikaw nga ako nagahigugma sa imo. Tatapa ang akon mga kordero. Sa liwat si Jesus nagsiling sa iya. Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako? Oo, Ginoo. Nakahibalugid ikaw nga ako nagahigugma sa imo. Si Jesus nagsiling sa iya. Tatapa ang akon mga karnero. Sa ikatlo kabes, nagsiling si Jesus. Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako? Si Pedro nagkasubo kay katatlo na siya pamangkuton ni Jesus. Ginahigugma mo bala ako? Kag nagsiling si Pedro sa iya. Ginoo. Ikaw nakahibalo sang tanan. Kag ikaw nakahibalogid nga ako nagahigugma sa imo. Si Jesus nagsiling sa iya. Tatapa ang akon mga karnero. Nagasiling ako sa imo sang matuod. Sang ikaw bataon pa, nagawagkos ka sang imo kaugalingon, kag nagakadto sa bisandiin nga luyag mo. Pero kung tigulang ka na, untayon mo ang imo mga kamot, kag iba na ang magawagkos sa imo, kag magadala sa imo sa diin, hindi ka luyag magkadto. Ginsiling ini ni Jesus sa pagpahayag kun sa ano nga paagi mapatay si Pedro kag magahimaya sa Dios. Dayon nagsiling si Jesus sa iya. Sunod ka sa akon. Nagbalikid si Pedro kag iya nakita nga nagasunod ang hinigugma nga gintutun-an ni Jesus. Siya nga nagsandi agid kay Jesus sa panihapon kag nagpamangkot. Kinuo, sino bala ang magaluib sa imo? Sang pagkakita ni Pedro sa iya, nagsiling siya kay Jesus. Ginoo, ano bala ang madangatan sa ninga tawo? Si Jesus nagsabat sa iya. Kun luyag ko nga magkabuhi siya tubtob sa akon pagkari, ano bala ina sa imo? Sunod ka sa akon. Gani naglapnag ang balita sa mga sumulunod ni Jesus nga yadtong gintutunan indi mapatay. Pero si Jesus wala magsiling nga indi siya mapatay, kundi nagsiling siya. Kun luyag ko nga magkabuhi siya tubtob sa akon pagkari, ano bala ina sa imo? Ini siya amo ang gintutunan nga nagpamatuod kag nagsulat sini nga mga butang. Kag aton nahibaluan nga ang iya ginasiling matuod. Karon,
May madamo pa nga mga butang nga ginhimo si Jesus. Kun isa-isahon sila sulat, ginabanta ko nga indi mag-igo sa bug-os nga kalibutan ang tanan nga libro nga pagasulaton.